Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 10:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Aksyon Night Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na muntag palamati, region-wide mga palangga kita sa Labilin 52 minutos karong adlaw Biyernes, Friday night, petsa 28, happy fiesta, Dulid nun, fiesta sa buong Sabanwa sang Valladolid, Tuto El Rey Dutilios, Way katogi sa rakay sa mga fans mo sa Action Radio. Happy fiesta sa Dulid nun, ha? Kahit sa 28 karon nga adlaw, Biyernes, Friday night.
Dalawang tulog na lang mga bulag ng bulan sa Pebrero. Magasangko naman kita sa bulan sang Marso. Biyernes na mga edisyon sa inyo sining nga palaton to na siglandan liwat na manaton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa ato sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sa pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sining mata kadulungan oras sa kagabiyon ang atong sining patrol 3 Navarra Patrol. Kay na pa nagalambiyon sa pila ka bahin sang Metro Bacolod. Ato naman liwat bantayan, ato naman liwat timulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga magaresponder. Back to back sa aton nga piloto Action Nani Kirao. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa national, update sa balita international. News centers ng Action Radyo Bacolod, buylog nato ng puwersa ni Action ang Depensor. Of course, opdama kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up diri sa aton IT expert, Sir El Ray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinandan ang inyo silagad ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tob-Tob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Din ninyo ako sa Labilin, 49 minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. My God, I hate trucks. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Uy, happy birthday gali karong adlaw sa kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Sang Qatar ay birthday gali subong ni Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales sang Qatar. Kadungan sa fiesta sa banwa sang Valladolid. Wow. Salamat gid kag happy birthday sa kay Engineer Cuales. Alin diri sa imo kapamilya sa Action Radyo Bacolod. Unang kabayan sa aton sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag epektibong herbal food supplement. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa aton lawas. Ang sekreto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan ng kulang ginabuhinan. Kurang kulang ginadugangan. Ang sobra ginabuhinan, of course, ang kulang pagadugangan. Ano ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sang nagkalaing-laing nga balatian? Kakulang sang vitamina, of course, kag minerals. Kakulang sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule may 7 ini ka mga sangkap, turmeric, saluyot, balunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, vitamin C. More information sa ginatawag Evergreen Herbal Capsule. Ano bala ang mga ikaayong lawas na ginadulot sini? Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon nyo lang si Doc Crespin Hico. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio.
Ang ini mga bahin sa atong sining nga pagpakalagad, of course, ginadulong sa iyo sa kalawas ng Dr. Alfred sa Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred sa Mangosteen Soap ang himo ini sa certified organic ingredients. Wala sang preservatives, wala sang artificial colorings, kag wala sang artificial nga baho. 100% organic, kag natural mangosteen extract, kag manggaranon sa powerful antioxidant. Ang high antioxidant mangosteen mayara sang santong compounds nga makatap na sang cell damage. Gani ginarekomendar sa inyo alagad. Gamit na kita sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! May bato! Ini mga bayan sa atong sining nga pagpakalagad ginadulong sa iyo sa kalawan sa Santon Plus sa Herbal Oil. Ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plus Herbal Oil maayo ini sa may mga allergies kag may mga katol-katol sa panid. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang katol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:16 na. Sa sinikabayan sa atong mga check tangatong sininga patrol, 3 na para patrol. Ibaloonta ang sitwasyon naman sa Metro Bacolod sa Friday night. Napaglibot-libot sa atong sinimata kadulungan oras sa kagabihon. Ang Patrol 3 na para patrol with Action John Diaz. Ibaloonta ang sitwasyon. Sa iyo sininga observation report live sa atong sini nga Patrol 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa Action John Diaz sa Patrol 3. Diyan may gabi, Diyan Paskamin. Ngayong gabi, sa tutarang ng mga kaaksyon na bato karong nga gabi dahil kita report sa tubangid mismo sa police station number 7. No? Ari kita aksyon na kalong Mansilingan Road sa Kupinig sa Barangay Mansilingan, Mansurad sang Bacolod. Kung atong dinakitaan karong nga gabi, masunod ko sa pa ang aton man nga dalanon sining kagabiyon o galing lang kiti. May pilagit ka mga porsyon nga hindi mo pa sinakasanag, bla? No? May mga street light man, pero may mga hindi sikop o kung hindi masakop ang bilog na dalan. Kay for example, along sa may overpass, sa may overpass, di ba no? Okay. Jupa, yung suga, no? Hindi ka naman sila kasanag. Nga kung tani kinanglanong, hindi nga masanag-sanagan, magidman ang dalan para man sa mga nagkarabay, bala, no? Sila nga, especially kung dulom kung gabi, hindi man sila makulbaan sa paglabay sa dalanon, kinalay ba magtabok dalan, kung na may masugataan man sinabi nga naman nga mga sarakyan. Pero ang pinakatuyo ginaton karon diri nga gabi, gin-check naton diri kay Kabalkad, di ba? Ato lang gin-report naton gabi live dito sa Negros Occidental, Police Provincial Office. Pagka-recop diri kay ikaw lang nag-flash report, di ba? Oo. Pero tema ng intelligence mo, no? Pagka-recop kay Police Major Melvin Madrona, nga kagabi dito to sa under investigation sa may Nopo Investigation Room. Kasi nga po, mga alas 2 gining-quest, ginapisan ang proseso, matapos-tapos ko no, mga around 7:30, 7 na sa gabi. Okay. Pero tiklawig sang ilang proseso, aksyonerek sa duwa ka kaso ina, nga robbery extortion, kag ining kaso man nga resisting arrest aksyonerek. Abi na, ang information uno na is dito ibalik sa Nopo. O galing kay pag-follow up naton, naibaluan ngayon ni Sagali ang yari no sa custodial facility, aras custodial facility sa police station number 7. Okay. So, butsiringon ari siya sulod sang selda sang police station number 7, Action Ereka. Karon diri nga gabi,
may makitaan kita dali o mga nagainabot bala nga mga bisita posible ini dire. Mga ano may mga salakyan nga nagsulod diri sa may police station number 7. Okay. Dito sila alin mismo sa may selda kung sa diin abi dito na kustodiya si Police Major Madrona. Okay. Pero di man diri kaugot ang security measures nga ginapatigayon diri sa palibot. Kasi ginabantayan magidiri sulod mong, no? And then may mga policeman nga on active diri. Kaya mo niyang particular na hugot diri nga pagbantayan ay sa mga kapulisan sa police station number 7. Gina-check na to diri kung confirm nga may mga information about grabe possible active development buwas aksyon reka. Okay. Nga matabo diri so depende inabantay na sa aton nga maka-aksyon. Anong further development may angkot diri naman sa kaso ni Police Major Madrona. Why labo ini nga ma-bail siya? Yes, amo na sang isa, no? Why labo sa ma-bail siya, posible may mga breakthroughs ang kaso? May mga breakthroughs ang kaso buwas. Ma-bail sa aksyon reka ang amount nakwa naton gikan sa aton reliable source gadlagan kuno mga 130,000 pesos. Okay. 130,000 amo ni ang gina-expect no kaga-check naton nga piyansa o kon bail dre. Di magsaling ka piyansa, it's temporary liberty. Okay. Temporary yung pagkailway of course. Ano ning kaso kang ginatubang ini sa iyapiyansa nga 130,000 pesos sa aksyon diyan? I think actually extortion na ni kag ang resisting arrest na. Duha na ni ka mga kaso. Okay. Pero ang administrative case, wala pa rin na-file sa iya, action, Eric. Bali mo pa lang ini ang kaso kahapon. Kaya posible ang administrative case nga i-file sa iya, amo mo na ang affidavit nga gamito sa gin-file nga criminal batok sa iya. Posible, no? Mo gina-action, Eric, ang matabo dira. Pero ang piyansahan niya sini is ang muna resisting arrest kag ang robbery extortion. Actually, diri sulod diri sa selda, ang asa sulod yun mismo sa station 7 kay na. Okay. Lapad din station number 7 mong pero tigid na kaugot diri ang security measures nga ginapatuman. Gitcheck na ton kay why laman sang palibot linong gani. And then may ara diri nga selda nga may ara gid sang preso nga daan. Pero piyak ara dra sila nga duwan ni Madrona balakag ni JR de la Cruz to bla. Okay. Ang nga nadagpan so duwa gid diri sila action Eric. Pero in terms kay JR kung may makapiyansa so hindi wala pa nato nakuha information dra. Okay. Ang napalabot lang palang sa aton ang information with regards kay Major Madrona. Okay. And gapamangkot after bail, of course i-release gid after bail action Eric, you know. Doon makapiyansa sa pero ang manner sa pag-release per information diretso sa dala sa may Campo Crame. Okay. So dito sa ma-report guro kag dalon sa nga para nga ma-report sa dito. Yes, amo na nga mapiyansa sa. Kay para maka-report sa siya gito nga boss sa CIDG head action Eric. Okay. So, ang possibility is hindi siya magdiretso report sa may PNP chief kay General Archie Gamboa. Base mauna sa report action Eric dito naman sa may CIDG mismo. Okay. Siya mismo yung pinaka-head kag sa chief ng CIDG. Oo, amo ng information nga ton nga na ba to, no? Ika naman sa ton nga reliable sa kuan karon sa impormasyon karon gilabang nga gabi. Pero ang development kay na posible buwas kay kun check nimo. Galang man mong ang may gid ang may opisina ang Hall of Justice warning lang man na posible dra by that time. Pero pag ko sa exact time kay depende nimo sa sitwasyon eh. Base gani kun di kay nga gaubas malunisan pa, no? Kaya matabo sila Tito Mingo, energy di siya, Tub Lunes, Action Eric. Anyway, ginausoy mo na natin ining development. As of this time mo, ipagkatagman statement ang CIDG Regional Office or ang diri mismo, ang sa may Negros Occidental man. Ginaulat-ulat natin. Mismo gani ang kon mismo gani ang dapat ang imig gini maghambal sini mo. Pero hasta sa mundo kita ka bati sa uni ka imig, no? I get sila statement man eh. Kasi may mga akusasyon sa ila, nga ti daw sobra ang pag-aresto nila kay Madrona, to the extent nga nagkala-gisi ng ulos na sang police major, kag ti amo na bala may mga akusasyon nga ang manera sa pag-arrest nila daw, hindi mayo action dyan.
si amo man ang ginalapot naton, ginatry naton nga makuha sa statement ang PNP IMEG o kanang Integrity Monitoring Enforcement Group. Wala pa man sila statement nga may natag sa to naman dre action erect na event sa pila ka mga tapo man sa nga media. Gani So, we do hope kung Halin sa naristo si Madrona, hasta nga nadakpan siya, hasta nga na-filean sa kaso. Di ba kita kapati kahuni ka imigaw? Even kagabi to, nagulat kami to hasta mag-alauna, abe. Oo. Sado na to gani alauna, guro nga ulit na night namon. Why gito man to nakatagid statement ang PNP IMEG. Actually, ang nagatag lang to, ginpatubang nila si Madrona. Pero kalayo man to sa katapos sa media, no? Wala man makarapit si Madrona. Kaya wala gisa nato na pamangkot la. Wala kita chance ka makatrue questions. Okay. Or ano man dirang pamangkot sa iya. Siya lang kita sa ang nagahambal, no? Kaya wala man gin-allowed pa. Until lang kita kagapon sa pagpakita sa iya, kag pagpatudlo sa mga witnesses o kung sa mga tagreklamo sa identity sa ni Madrona Action Eric. Base ma-proceed mo ng lugar na dyan yung PM punta sa imo? Double check abi? Oo. Yes, Action Eric, no? Okay. Anyway, muna ang sitwasyon, no? Dari sa may area, gin mismo. Sang barangay Mansilingan, sunod sang Bacolod Action Eric. Nandun nato natandala noon. Hilway at nataway karon gid ang mga gabi. Due tayo mga salakyan nga naggabiyahe, hindi mo gitila ka na mo Action Eric ang mga salakyan nga makita natin diri sa dalanon karon man nga kagabihon. Okay. Anyway ka namin sa itong tempo sa palibot sa sunod sa Bacolod man sa nagit yung patamaan na magulaan karon nga gabi mga ka-aksyon. Anyway, sa palibot sa sunod sa Bacolod karon gabi, bantay pinaka magsubalik ang tipon sang patrol sa limang nga kagabihon. Mga ka-aksyon, tandaan nga isa sa marasol sa pagtugas sa balitian sa itong lawas among paghuyang o kunang pagrubo sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang irregular nga pagpagwa sa higko sa itong lawas ang may dako nga papel sa pagguba sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang irregular nga pagpagwa sa higko sa itong lawas ang may dako nga papel sa pagguba sa aton immune function. Ang dapat himuon suntigin lamang pabasgugon kag pasanyugon ang immune function. Pagisado ng magamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun ang ganito makaksyon. Baka sa Super Fiber sa pinakabit na batika siya tag sa kamang lugar. Ini man mahimo mapakal mismo dila sila klinik sa Life Extension Clinic na hamtang naman sa JS7 Building to paginamaw sa DHL to atunga ina sa Dalan Galog kag Burgos Lacson ang Bacolod. Sa patrol ang taglibok sa Bacolod Action John Diaz. And ang kabilang na kay Sarendran sa Police Station number 6. Panagkapulitan sa Police Station number 6 kaya nabulit na karong ginlamang nga gabi. Nagkakapulong ito sa Bacolod Action John Diaz sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Night Patrol! Salamat kiraksyon na John Diaz sa Toyabet Observation Report live sa ato sininga patrol 3 na para patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod, ibalaonta ang balika report karon ni Aksyon John Diaz sa kompleto ng detalye sang iya sininga headlines. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:27 na. Observation report na aksyon na John Diaz kinadulong sa inyo sa kaluan sang Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors pati ang mga nagapamangkot ay meron sila medical doctors may ara sila expert di kalidad nga mga medical doctors. Kantuan nyo lang, pamasyaran nyo lang ang Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadarapan mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatiyan nga vitamin hormone, rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo sa balatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya produkto sa Life Extension.
mabakal ninyo ini sa bisan di ilang nga butika ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa phone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up lunes hasta biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D3, kadtui, pamasyari, dalanlakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night Patrol! May gabi dira sa kay Tuto Marlon si Kenya Cañete and the family. Sa kay Eliserio Biulo and family. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and the family. Kami taman si Joan Valiega Magalona. Nagapaurok-urok gid. Kamusta dira si Toto Chito Magalona? Retired Police Colonel, my good friend Placido Hintoleo and family. Happy listening. Sakay Jerly May atong Salazar. Of course, sakay Toto Andres Reyes Jr. Sakay Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sang Pujaira, United Arab Emirates. Timothy Rayo, mayong gabi. Happy Fiesta Dolidnon. Sally Aukid Di Sousa, nagatamyaw. Si E.G. Labine, nagapaurok-urok man. Si Inday Marjorie Voluntate and family dira sa area sang Fernville. Sang Florenceville. Barangay Panocoybo, nagapaurok-urok gid siya. Pamati sa aksyon Night Patrol Program. Tanyo taman dira ang Plaza Guard nga si Nong Roming Guanson. Plaza Guard dira sa si Choy Roming Guanson nagapaurok-urok gida. Siling ni Manong Mayo kag ni Manang Linda Verdi Frado. Maninoy Maing kagay Maninay Chari Salvacion and family dira sa Carlota, happy listening. Kay paring Roger Montalvo and family. Sa kay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and family, happy listening. Sa kay Rinaldo Fodiroso, mayong gabi. Kami ako lang dira si Jenny Ferres. Atuto Jenny Ferres, sa binalbagan tamyaw ka ni Jo Marie Pormintera. Sa kay Nonoy Gimapang, mayong gabi dira. Nonoy Gimapang and family. Sa kay classmate Veronica Trucio. Nagabi dira kay classmate ko Veronica Trucio. Muning classmate ko nga way galubad, way man gapud is steady falls ang beauty. Met, may gabi da sa imo. Kay J.R. Agudelo, may gabi da. Sa Banago, Pamilya Blanca, ginatamya ka mo ni Aileen na Blanca. Amo man si Sermon Lopez, napaurok-urok ni Kativer, sa kay Sir Agustin Barayoga and family, happy listening. Sa kay Anthony Jones Havilio Siblano, araga paurok-urok. Sa Fortune Town, Pamilya Sumpay, kamya ka mo ni DJ Rick Sumpaya. Mr. and Mrs. John Bilonio and family, happy listening. Sa kay Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada. Sa J-Phil Gas, mayong gabi. Mr. and Mrs. Franco Talion and family sang La Carlota. Iyog tamyaw, happy fiesta dira sa barangay Alacaygan, EB Magalona. Alin kay Nonoy Tahunes. Botchoy, mayong gabi. Sa kay John Timothy Zilik, may lang nga pagpauro ko. Balikatan ang atong siling ang mga report na gikan sa atong siling ang mga correspondent. Unahon ta report live gikan sa Northern Negros. Unahon ta report ni aksyon na Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yan sa aksyon Stephen Prisquito. Line number 3 sa report. Stephen, may gabi pas kami.
Yes, Action Eric, karon sa aton balita alin diri sa siyudad sa San Carlos nga sa karon nga adlaw ang aton kapulisan na nagpatigayon sa nga isa ka random drug test kagina no mga alas 10 ng aga sa diin nagkalit sa Region 6 ang aton katapos ang PNP Crime Lab nga nagpatigayon sa among surprise random drug test sa aton kapulisan diri sa siyudad sa San Carlos. So sa aton nga live interview kagina sa kay Police Captain Mark Angel Hongko ang OIC sa San Carlos PNP nga wala gid niya ginpahibalo sa iya mga personnel nga magapatigayon sa isa ka random drug test ang aton kapulisan kundi iya gid lamang ginpahibalo nga magpatawag sa isa ka meeting o conference sa tanan nga mga kapulisan nga miyembro diri sa aton siyudad sa San Carlos kag dito na lamang sila nagkahibalo sa ila pagkadto sa police station nga sa diin mag-conduct na gali ini sang random drug test kag iya ginsabat nga 100% nga sigurado siya nga clear ining iya nga mga personnel nga wala sang misa nga may involvement o nagagamit ng illegal nga droga ang atong kapulisan. So confident kayo ang OIC nga si Sir Hongko nga clear ang iya sinitanan nga mga personnel. Kag sa dugang naton Action Eric nga iya naman na-declare ang sabihin 5 ka mga drug-free na nga barangay diri mismo sa siyudad sa San Carlos, ang barangay Nataban, barangay Kudkod, si Paway Island, ang Ermita, ang ining nagdugang pa ang barangay Quezon, kag ang sabihin supposed to be may madugang no nga isa ang barangay 3 pang wala pa ini na qualified tungod na may mga kakulangan pa nga requirement ang ginapangayo ang atong kapulisan kag ila pa gina-evaluate ang ining barangay nga kon makapasa pa ini sa bilang nga drug free diri sa siyudad sa San Carlos kag ginatutukan gid sa gihapon Action Eric sang aton kapulisan ang problema sa illegal sa gihapon nga droga tungod nga wala ini nagauntat kundi nagadamo sa gihapon ang naga-involve sa activities sa sining illegal nga droga ining nagagamit kag ini nagapamaligya. So gani nga so far isa ini kag problema sa atong kapulisan kung paano nga matap na ini kag sa diin ang mga kung paano nga mag-cooperar gid ang ini mga netizens o ini mga pumuluyo ilabi na sa tag-tag sa barangay nga sabihin may ara gid nga damo nga nagbaligyaanay sang ining illegal nga droga. Amoy na karon ila ginatutukan para gid lamang no nga matap na ini Action Eric. Amo lamang ina alin diri sa siyudad sa San Carlos una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! May patrol! Salamat kinaksyon na Stephen Fresquito. Ang report ni Action Stephen Fresquito live gikan sa Northern Negros. Police report sa San Carlos City. Ginadurong sa inyo sa kalawan sa Santon Plus sa Coffee Mix. Sa pagbugtaw ni Mister sa aga kanami sa yadlaw kung pagbangon preparado na katimpla ng kape sa lamisa. Timpla nga may dala nga pagpalangga ni Mrs. Ilabi na kung healthy nga kape ang ginapreparar kada aga pareho sa Santon Plus sa Coffee Mix. Suwabe ang aroma, suwabe ang sabor, kag suwabe ang timplada. Gina-off-down sang matamis ngayong ni Mrs. Sure ka nga free sa acid, si Mr. kag si Mrs. kung ang ginainom healthy coffee, pareho sa Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! May patrol! Alis sa report na aksyon na Stephen Fresquito, balos ka report na aksyon Percival Villamor.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Aksyon Percival Villamor sa report first. Mayang gabi, please come in. Mayong gabi, aksyoner kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Natay ligayon na gidman ang pag-submit sa mga papilis sa Lakaluta Police Station sa pag-submit sa validation for barangay drug-free ini sa pagpamuno ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police sa siyudad sang Lakaluta, kag sa pagsuportar man ni Honorable Mayor Dr. Rex Halanduon. Kay ini gindeklarar na sa nga ang duha ka barangay nga drug-free barangay amo ang barangay Ayungon kag ang barangay Araal, siyudad sang Carlota City. Gindeklarar sang RGU6 upod sang PDEA nga drug-free cleared ang among duha ka barangay. So natigayon na gid man nga na propose kag na submit ining pagdeklarar nga drug-free ang duha ka barangay. Ari ang interview sa kay Police Major Romeo Embargas sang Action Radio. Ayong gabi man Action Percival. Kag sa tanan nga nagapamati sa Action Radio. So far an barangay Ayungon kag barangay Araal sa Lakaluta City. Kagahapon pit sa 20 City sa Febrero gindeclare na nga drug-free sa Regional Oversight Committee sa Barangay Drug Clearing Program. Ang chairman sini amuan PDEA. So pero sa gihapon aton di role sa PNP padayon ang pagmonitor sa mga person who use drugs sini na mga barangay para ma-maintain naton ang pagka-maintain ang pagka-drug free sini nga duha nga barangay na Araal kag barangay Ayungon. So far may ara pa sir nga barangay nga mag-apply kang declaration sir. May ara pa Action Percival bali out of 14 barangays diri sa Lakaluta City anom na declared nga drug free sa Regional Oversight Committee sa Barangay Drug Clearing Program sa PDEA. So may ara naman tayo naka-schedule ni siguro mga 3 naman ini nga second quarter sini nga tuig. Pupuli sir galaw kita nga drug cleared ang city sa Lakaluta sa drug sir. Bali yes, Action Percival. Bali amo kina atong pinaka-target nga sabay pa ini nga 14 barangays sa Lakaluta City will be declared drug free kag maging drug free ang Lakaluta City. So ang imo na lang last message sa mga pumuluyo sa 14 ka barangay sir. Bali yan akong message sa tanan nga pumuluyo sa barangay mga barangay sa Lakaluta City. Bali padayonon naton ang pagbantay at pagsuporta sa aton war against sa illegal drugs. Kaya kabalo naman kita nga kung pulis lang ang magdiho kag wala ang pumuluyo magiging useless. So kung narumanan makita nila ng mga suspicious persons nga kasi yun lalo na nag-involve sa legal activities, particularly sa illegal drugs, mag-report ka mo sa atong pulis para madakop nato na insigida para naton plano nga maging drug free ang Lakaluta. So mo to ang tingog ni Police Major Romeo Embargas na mag-drug free ang siyudad sang Lakaluta. Report live gikan diri sa siyudad sang Lakaluta para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor ng report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Salamat gid Aksyon Percival Villamor live report gikan sa Central Negros. Ang balita ni Aksyon Percival Villamor giradurong sa DTX 500 capsule para nga maging kompleto ang imo sini management sa liver detox. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule may ara detoxifying compounds na katinlo sa ato sini dugo kagatay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra
para sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Tumar, adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Sabi na si Mr. and Mrs. Fred Di Maala and family. Nagamonitor gisaton si Mr. and Mrs. Fred Di Maala at ang milog yaman nga pamilya. Action Night Patrolman ang ginapamatian. Kay classmate ko dira Erel Evro. Kag kay Mrs. siya Maria Teresa Jimino Ibro. Nagamonitor gisaton classmate ko. Met, musta ka da? Why kita da, met? Classmate ko Erel Ibro. Kuan ga monitor kami diri Action Eric. Rowel Organisa Rogini, Ryan Bang, Jonathan kag Andy de los Santos sang Camarines Sur from Aldab Kingdom, Saudi Arabia, Rodel Solinap. Sa pamilya Kahulaw, kag Malones, sa kay Jareen Malones, katamyo kamo ni Florence Kahulaw. Maria Luz Grijaldo Makunat, mayong gabigid. Ginatamyaw lang dira, happy listening. Kagmanan nila nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol program sa mga taxi driver. Miyembro sang miyembro sang Operation Tulong Task Force. Mga taxi driver tabaw nagapaurok-urokid pamati, no? Again kay Toto Marlon si Kinya Kanyete, ang dala nga pagpaurok-urok ha. Si katendans na siya. Toto Roy Tayhupo na raman, si Inday Yuni Ferrer Bilaong na raman, mga Bilaong family dira. Manong Rodnel Bilaong da, mayong gabi ha. Sakay Nonoy Tahunes, Cecilia Hinese, sakay Lula Consing Doria, sang Purok Marang Mandalagan, Urik Suogon, Brillantes family, alin kay Tintin Suogon Brillantes, Engineer Arthur Normandian family sang Takuling, Jojo Arturo Santander, Josan kag pamilya Miraflores, kag Cuales, si Chocubay, Barangay Dapoy, Kabangkalan City. Alin kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales, sang Qatar, si Mr. Bert Divoy. Jade Ventura, retired Police Captain Renato Famin and family, nagapaurok-urokin. Morsya opod si Jareen Malunes, alin kay Florence Kahulaw, Jocelyn Kalamaan, sakay Sir Asintista Charlie. Nagabidala kay Sir Charlie Asintista. Bao nagapaurok-urokin sa gliyo. Si Irene Adjong kag Ariel Adjong, ginatamya kamo ni Ariliano Adjong. Sa mga Salcidos family sa Valladolid, happy fiesta. Alin kay classmate Bibik Salcido Buendia. Sa Tangob pamilya Udtuhan, tamya kamo ni Inday Kim Rosalina, Lawin Villa Espin, paurok-urok man. Roy Beltran sang Cadiz, check attendance lang. Pariente ko dira sa Barangay Bonan, Bago City, kay Riel Gomez. Sa Bohol ka porok-orok man kadagabi, alin kay Riel Gomez. Pamilya Fidad sa Mandalagan, tamya ka mo ni Archie Fidad.
Tamiyaw ko lang migo ko ACLG Kachilan GJ Roberto Pineda. Hindi mo panulat ni Junalyn Sivalia Pineda. Kay Kenneth Valencia, mayong gabi. Sa kay SPO4 Edgar Alan Di Guzman and family, happy listening. Good evening, pre. Daw nag-hubin kagid priyaw. So, talaga ni si SPO4 Edgar Alan Di Guzman. Damo ginibal ang tao ni mo. Sir Edwin Pinida, dara sa New Jersey, mayong kabigid. Sa kay Idol Kagawad Peter Maymay Noble and family in action. Hey, 14. Mabel Cantila Valdez, John L. Javier in Ireland. Kami ako dira si Lola Idad Bangkaya, Kapchad Feria, Kagawad Geoffrey Sapanta, Engineer Joseph Iboltorio, Action Percival, Bilamora, nagatamyaw. Sabi ko sinugit. Pamilya Magalaw na kag Barniso, nagaporok-orok idira sa may barangay Kabuga, alin kay Himela, Magalona, Borniso. Mabel Cantila Valdez, mayong gabi. Ihada Mabel Cantila Valdez, nagaporok-orok man siling ni Everlyn Miranda. Kay Kisha Andrea, dira sa Malaysia, ginatamyaw ka man ni Everlyn Miranda. Sa kay Imelda Hamilo Banguanga, nagapaurok-urokid. Si John Rose Rolgab, sa Iligaran, gapaurok-urok man. Zel Marie Severino, mayong gabi. From Kuwait, kami ako dira sa Narawi, Sinigaran, halin kay Cory Convidaha, Cory Bidaha, Emerlyn Miranda, Happy Fiesta Cross sa Valladolid, kay Primo, ispio, for ni subong si Primo, ko Edgar Marcelo Magbanwan family, happy rin sinili si mo Primo, ha? Huwag kita da Primo. Watching here in Dubai, Everlyn Miranda, pamilya sa Pini, Abuanan, Bago City, Eugene sa Pini ang nagatamyaw. Pamilya ko sa SP Belis, Barangay Panokoy, Mahilom family, watching from Riyadh, Saudi Arabia, Erwin Mahilom. Si Eugene na sa Pini, Permini. Sa mga taga-Pulo Pandan, tamya ka mo ni Rizaldi Itianza Agustin. Si Toto Pit Malo P. Agita Araman, Heaven, Toto Liber Pason, anak sao. Si Sir Arnel Alimon, ginatamyaw ni Arnel Z. Alimon. Kay paring Peter Cedric Ahiro, kay Daypang, kay Kumari Cocheri, Homer Kahiro, and family, happy listening. Kahipo. Toto Homer Kahipo. Bong Valencia, may gabi dira, no? Arnel Z. Alimon, may gabi. Nagapaurok-urok yun sa aksyon na Night Patrol. Hong Kong, ara si Mabel Istrubo. Judith May Barayuga. Uy, may gabi kay Judith May Barayuga. Kay Jerry J. Inerland. Dira sa Sienda Pait, Moses Padilla. Holiesa family kag Hilasio family. Alin kay Ryan Hilasio Holiesa. Happy listening CDRRMO Escalante City. Alin kay Chitherd Ethan Villaflor Manubay. Mr. and Mrs. Lelevet Ninyan family. As always, gapaurok-urok. Retired Police Cirilo Verdi Prado sa Hiligaran kag Pareño, Pareño Rebecca. Tamya kamo ni Jonalyn Sivalia Pineda. Pitong present. Gapa urok-urokin sa. Sige. Alis sa report ni Percival, Sinonoy de la Cruz, naka-standby pa sa number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo.
Patrol Field Reports. Aksyon de la Cruz, line number 3 sa report. Noy, may gabi, please come in. Report natin mabula sa sining Pineon na may kantanan imis sa pag-sugilano namon kay na ni Police Major Clifford Batadhay ang hepe sang Hinubaan Police Station. Kay ang balita ko sa Manligad Blackson Eric na may ara sila duha man ka barangay nga ginaproseso sa karon na ginarekomendar nga declare nga drug free, no? Di kahapon may declaration nga natabo kag wala madala ang Hinubaan kay wala gali nila mahingagaw, no? So basi dason bulan siguro kuno sa Mayo, sulo siya biugan ni anay kon nadala, no? Kay may ara na sang 5 ka barangay kag gindeklarar nga drug free sa Banwa sa Hinubaan, may duwa sila nga gina-process sa karon pero wala pa gali mahingagaw, no? So sa Banwa naman niya sang ako na sa pila naman siya kaginagiho karon sa mga pulis sa Banwa sa Hinubaan suno sa kay Police Major Batadhay nga naga-conduct sila do ko nagapatigayon sila sa mga seminar, mga meetings sa mga barangay sa karon. Ini ginatawag nila Action Eric, no? Nga retold kaya di sa piyako nga linya ang ang pinatali sa akong informasyon kina ari dire, no? Ang parte sa pinapatigayon nila sa karon Action Eric nga mga lihok silingko kapatigayon sila sa ginatawag nila nga Retold Community Support Program ining RCSP, RCSP, Immersion and Servisyo Caravan with the theme Serbisyong Negros-anon para sa Hinubanon. Ang unang gin-schedule nila nga kalatuan amoy ni Barangay Damutan sa pisa 5 o pisa 6, ang Barangay Asya sa pisa 19 kag pisa 20, no? Sa sining bulan sang Marso. Ang kondasi para nga makakuha sila bala, makatanay isang serbisyo sa mga barangay, ginapabalo ang tawo nga ang serbisyo sang atong gobyerno hindi lang kay ato sa mga opisina, no? Makadto kung may kinahanglan ka, mangusisa ka kung ano ang dapat himo, mga problema ka bala. Ini karon sila yang makadto sa kada barangay, ginamiting ang tawo, ginapaibalo ano nga mga serbisyo ang posible nga matanay sa atong gobyerno sa mga pumuloyo. So siling gani ni Chief Matan ang serbisyo na subong amo ya ang nagapalapit na sa kada barangay, sa kada tawo. Dari naman sa Sidad sa Sipalay, tulas kasong wala Action Eric, ti daw medyo masubo-subo ni nga balita. Kaya man sa apat kaging process o kung sa apat ka mga ginrekomendar na mga barangay dire sa Sidad sa Sipalay nga gawin nga mo nga ma-declare nga drug-free, sa apat ka barangay, 3 lang ang nakalusot. Daw may ara isa nga nabilin, Ini apat ka mga barangay, among Barangay Cartagena, Barangay Canturay, Barangay 4, kag Barangay Maricalom. Sa tusing ang Barangay Maricalom, wala madala nga madeklarar nga drug-free, no? Kaya kami siya nasilina nato sa itong nagligad. May ara sa apat ka ahensya ang atong gobyerno nga amo ang nag-evaluate, amo ang nagalantaw. Kumbala, ang isa ka barangay, dapat na nga ideklarar nga drug-free. May apat ka mga ahensya sa gobyerno, amo ini ang PNP, BILG, PDEA, kag Subungman, ang Department of Health, no? Kaya ang report ka nakuha na ito, Action Eric, nga sa apat ka ahensya, kung may ara lang isa, no? Sa ahensya nga magbalabag o kung magpugong o kung hindi conforme, na ideklarar na drug-free ang isa ka barangay, hindi gidi na matigayon, no? So natamo ang report ko nakuha na ton nga nag-recommendar ang Department of Health ako ng CSO sa Sipalay, ang BILG kag ang PNP nag-recommendar nga pwede na nga ma-declare nga drug-free, no? Ang ining apat, but ang PDEA sugot sa tatlo, sa tatlo ka mga barangay sa Cartagena, Canturay kag Barangay 4 natula nila ipasuntan nga ma-declare nga drug-free ang Barangay Maricalom. Bangod man sa itong nagwa nga
resulta no sa gipatayad ang drug testing amo ning report nakuha nato na subject for confirmation pa nga ang SK chairman bra sa barangay Maricalom naging positibo sa ginpatugayong nga random drug testing sa atong gobyerno. Isa ato sa nakita nga kabangdanan kung ang PIDEA ang nagpamalabag o kung nagpumong na ideklara nga drug-free ang barangay Maricalom. Amo ni report kato madala sa sining tineon direkta kita nga nagapalayag dire sa atong area of responsibility dire sa siyudad sa Sipalay sa gihapon. Ini ang inyong aksyon no may De La Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Night Patrol! Salamat gid aksyon no De La Cruz sa imo sa report live gikan dira sa may Southern Negros. Balita ni aksyon no De La Cruz ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Samton Plus Herbal Soap. Puno ini sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plus Herbal Soap, epektibo nga bon sa pagpaputi sa panit, ilok, tuhod, kag chiko. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Mawakal sa mga butika. Sa mga taga Police Station number 6, may gabigid kag sa mga K9 ni Police Captain Elmer Bonilla ang hepe dira sa Police Station number 6, may gabigid. Sa kay Police Major Jubel Sidel, hepe sa Station number 1, kay Police Major Sherlock Gabana, ang hepe sa Station number 2, nagapaurok-urok sila, no? Sa kay Robbie Rosmi, may gabi, Mr. and Mrs. Ernie Encarnado and family. Hello lang sa kay Cheryl Dulaca, sa kay Manuel Mendoza, mayong gabi. Alam nila kapag paurok-urok pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Manong email kag si Manang Nilida Lopez, nagapaurok-urok gid. Siling ni manong email niya, driving home with Tanoy and Marchon. Halong lang. Mayroon nila kapag paurok pamati. Ari ng resulta sang loto, ginahulat sa tanang resulta sang loto, unaon ko ang 658. Jackpot price, wala, gyapon man nakuha. Wala, sa man nakakuha sa jackpot price sa 658. 244 milyon na ho. Resulta, 46, 56, 55, 52, 14, 37. Again, 46, 56, 55, 52, 14, kag 37. Resulta naman sa Lotto 645 ang jackpot prize. Wala sa nakakuha 67.7 million pesos. Resulta 15, 28, 31, 40, 11, 35. Again, 15, 28, 31, 40, 11, 35. Dali lang kay may gabi dira sa kay kuan ha. Romilo Isquilia Araiz. Sa kay Romilo Isquilia Araiz, mayorang pagpaurok-urok. Action Henry, may flash report ang aton patrol. Special Com si Action Jan Diaz, may flash report. Action! Flash! Report! Flash report, may shooting incident. Area sang Barangay Singkang. Jan Diaz. Jan, please come in. Ang gabi aksyon Eric sa totanan nga maka-aksyon kita karon live dari nag-report mismo sa nga purok kaingin sa Kopinis ng Barangay Singkang Airport sunod sa Bacolod. May angot naman diri sa isa ka shooting incident no kasosong pagpanglutang nga nagluntad diri sa isa ka gym sulod diri pertiklayo ning lugar. Sulod lon ng aksyon Eric o dong papalibot diri damo pa ni Malay no and then may kinita katilagyan pa sulod ikaw sa may ilang mismo diri nga isa ka gym aksyon Eric or may covered court irisa. So sa defon tadi ni Surik incident karon nga gabi. Actually involvado diri ang magpakaisahanay ini action direct. Ang biktima lalaki no Albert Garcia ang ngalan sini.
Albert Garcia. Gina-check na to ng edad niya pa. Ang iya ring Albert Medel. Albert Medel ang biktima. Ang suspektado mo ni si Renante Garcia. Pero check na to lakir din pamilya niya. Aksyonere karon nga gabi kung may idea. Amo rin tiya, no? Ma'am, ikaw ang tiya. Ay, ikaw ang tiya na. Hindi niya pamilya ni ano siya galang. Ano mo ito gani? Albert Medel. Albert Medel na edad niya na galing ta. 29. May pamilya na ta? Pilipin lang. 11. Pero may bata na sila. Wala pa. Taga Dari na siya. Taga Kaingin man. Pero kay ma'am, ano kuno kayo na natabo? Amo ganin na painit sa kalibo. Nahulog. Ano ba? Nahulog? Tingulog akong sa kalibo. Parehati sa akin, Nico. Oo. Sino na si Nico? Ang Nico na si Magbanman. Tulog ako ng ulan sa iya. O, hindi lang ko kabalo kung ano. So, tapos, iba yung mga kapangta sa Nico. Ito nga na. Nagulog siya sa kalibo. Nagbalik siya. Narasagin po ko ngayon sa kalibo. Na kami ang mga asawa sa tindog. O, pinaginisan niya. Kamugintigan niya? Oo, kanya man niya. Nakapabulag-bulag, kapabo-abo. Pero iba nga, nakita naman ang kwarta kayo sa kalibo. Ang nambal niya. Meaning, kagatindog sa tapos kaya yung Nico, ya? O, aral na Nico yung pong ko. Aral siya gatindog. Oo. Nagbalik siya tayo ng kambal. Siya nga, sige, bilang ko Kamu, ya? Kami ang kapiyag na mag-asawa, ya. Gatindog. Gatindog? Okay. Tapos, gatindog kamo yung aduwa nga mag-asawa. Sa tupad yun lang, Nay? Hindi. Sa tubang. Sa tubang, ya? Tubang namon. Oo. Tapos ang balya. Yuli yun na bala kay nagbabu-abo pa mo nakita yung nagig. Ang balya. Oo. Yung kumay kami kabalo sinaya. Kung ano na anak tabo daw. Oo. Ang muna kumangkot sa siya. Buhay sa gambal. Pero pulit sa ila. Pagbalik niya. Palupok sa tubang namon. Sino ang nagpulis sila balay? Pulit sa ila balay. Nagpulis sila balay? May, ano nga naman to? Gamay? Dako? Gamay. Sino kipulok pa niya? Si Papay ang bata ko. Lang anak ko. Pulok pa niya. Hindi pa si Bangla niya. Sino Nico? Wala pa siyang may nego. Nag-abot yung bata ito. Kaya ako nga. Bata mga laki isa nag-abot. Ngayon sila nga tama na ano sa kas. Usuyan ka na. Pwede na po naniro. Nang tambak lang ito ganyan si Albert? Oo, nang sambag pa isa. Maya kay ang amaya yung kwento na niya pa isa. Bali, ang amay, ang imo, ano mo nang amaya, utot? Hindi, ban ako na. Bana. Okay. Bali, amay, matuloy ni Albert? Oo, amay ito ni Albert. Hindi siya naniro. So, hinabdo siya ni... Bana mo? Bana mo. Kaya ang tatay niya tayo si Alex. Magpakaisa. Pakaisa. So, magpakaduwa na sila galing ni Alex kag ni Albert. Ni Albert, nagsirudo yung suspect ka rin? Si, Renato, nasa si Renato Garcia. Garcia. Alias si Boy Yub. Okay, amo to natabok kayo na. Pero anong nakita mo, anong pilas ni, Kilid? Kilid rin. Pila ka bilog, lupokaw? Damo, lupok kayo kabalong pila na yun. Sinabala. Basta damo, lupok. Damo, lupok. Pero amo naman yung simpo nga nag-wild siya? Hindi, filmi siya kapapandar. Hindi siya filmi. Pandar siya? Isog kayo. Pag si Marmas lang yung mga mula tayo sa hindi kamo. Okay, kung pila sa nanay, okay na. Kung damo na tao, okay na. Wala pa may nakaiwan. Wala pa sa tao. Sa nalulupok na damong tao. Ara ka pa sa gym kayo na? Wala kami sa gym na doon. Sa may kanto na lang. Ang balay na din, Dapi? Sulot. Sa namon. Balay namon. Ara doon. Asang suspect? Ano sa ganun? Luwat na ngalan sa victim? Albert Medel. 28 years old. Okay, ang suspecto yan? Si Renato Garcia, alias B-Boy. B-Boy. Yub. Ma'am, ano yung ngalan? Galing, ma'am? Maria Teresa. Maria Teresa, ano, ma'am? Maria Teresa Benedicta. Pila na edad mo, ma'am? 51. Ikaw ba yung live-in partner sang papa ni, ni Albert? Medel. Benedicta. 51, ma'am, no? Okay. Albert Medel ang suspect. Inatik na tatanap sa rin. Hindi maisip kung pila kalupok kayo na. Di ba balan? Ang sunod-sunod daw? Mapulo? Labot pulo? Sa inyo yata ko na yung tiro. Wala ka muna sa ano na ito. Wala kami nego. Ay kumastik ng kumbala. Tapos ay galagan. Mamudin mo sa waw. Napunggang ko ang banaw ngayon. Kubayin nito sa pan. Kusang suso tayo sa banaw ko. Nakupis ako ng sala. Sa ruso ya kami. Amod mga banaw ko. Okay. Sige. Nadala na sa ospital, no? Ang suspectado. Actually, ang sitwasyon diri sa lugar. Pagkapot rin nato, wala natin. Dala na ambulansya na wala ba yung balang kung din ospital?
Regional Hospital ang possibility nga kindalaan diri sa iya action direct. Era mo nang pinakaroon din ng sitwasyon again sa shooting incident ang nutad karon gila mga gabi along area diri sa Purok Kaingin sa Kopsang Barangay Singkang Airport sura naman sa Bacolod. Ang dugang karon detalye ni batayan sa tumakasyon diri sa gapon sa tubod nga pagpangaragan. Flash report gikan sa pato at naglibot sa Bacolod Action John Diaz sa nutod sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat dyan, flash report dira sa area sa Barangay Singkang. More development will follow dugay sa pagpapabalik ng aksyon dyan sa inyo diri nga para tuntunan. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Nagabi dira sa kay Toto Glinard Antiporta sa silang FAU Cavite, Kamusta Bacolod, alin kay Rafi Saga. Kami ako dira si ang pamilya ni Julius Gobaton kag Lourdes kag sa Barangay Maaw, Bago City. Alin kay Mary Camille Bidonia Gobaton. Sa kay Nelson Tahom ang gabi dira. Ano nito to Nixon Tahom si Nelson Tahom. Babalik ang inyo sa Liga Partutunan when we come back. Balik ka report action dyan. Pagkatapos lang sa ito reportante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio
sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabsan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Balik diri sa ato kapagbalakad may kabidira sa kay Antonio Nono Aboyon sa Miagao, sa kay Toto Ed Lumugdang and family, sa kay Mark Inlao Clamar. Check attendance lang. May kabidira sa kay Rhea Jimena Dispi, Bebet Jimena, Gatong It's. Halong ba sita ko pulis ha? Toto Glinhard Antiporta na nagatamya. Juan Roberto Nanit Dirioso Sr. Ay lang din nakapagpurok-urok. Balikanta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Dari si Aksyon John sa balik niya sa report. Aksyon John, please come back. Sobra aksyon na rin mga 5,000 pesos nga balor sang kwarta kagagamitan. Ni ang nakarawa, di ka naman ako sulod sang isa dra ka laundry shop. Teres Sandaran Lopez Haina sa area sang Purok Santa sa Barangay 31. Dili naman susulad sang Bacolod. Kay ining laundry shop nga ginkilala sa ngalan nga Daily Bubble Laundry. Kinapanagyan ni JBQ Navarro, Kagrina Lawan, 30 anyos, nga ginsulod ang wala pa magsalaan nga makawatan. Okay. Aksyon sa pagransak sang ini nga mismo nga balaligyan pag nagsulod ini sa bintana sa mga building, ingkwa ang cellphone, nagang cash daring ang ginablabanta nagabalor masobra 5,000 ka pesos aksyon na Erika. Okay. Paliti giransak ini sa wala makilalaan nga persona tagna las 4 kay inaya sang kagahon. Mismo sa mo sinamana nga lugar. Tigil-check pa din kaya ginabit sa garampas sa makablisan sa police station number 6. Sino mga kawatan nga nagsulod na madras area sang barangay o Condalan Lopez na barangay 31 surat sang Bacolod aksyon na Erika. Okay. Anyway, tama na ko na ang taga-reklamo pa ba nag-coordinate tigil-check nila kung may mga CCTV footage sa mas makabuli kaya mas madali man identify ang mga suspect sa kukawatan sa likod sa siniman nga krimen. Ari din nagandak pa sa investigation ang kapulisan sa police station number 8 nagalapot diri sila sa police station number sa may barangay Singkang Airport nga barangay Hall Action Ereka. Okay. Ari din mga barangay tanod nga posible mga first responder kay ina sa nagluntad dikto nga shooting incident nga sa Prokaingin barangay Singkang Airport sa sang Bacolod kung sarin. Ginlutang din natunod sa kampina ko nga medical status ni Albert Medel 28 anyos aksyon Erika po isang biktima ang pinason samtang ang naglutang naman sa nikitulo suspetsado ilaman mismo nga pakaduwang at kinkilala naman kay Renato Garcia doon sa residente sa Porokaingin Barangay Singkang Airport sa sang Bacolod. Alitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz Masabot sa aksyon sa Bacolod Aksyon Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Ayos dyan, salamat gig. Uy, kung sino nagkawat sang iPhone 7 bla sa building ni Inday Michelle Magbanwa, paliog lang iuli kay Nonoy Samson ha.
Yung kawati nga nagkuha sa iPhone 7, kamahal pa na nga daan. Sino to iPhone 7 day RM Samsung? Hindi Michelle to, hindi. iPhone 7, mahal-mahal na eh. Ginbantay lang ko na matulugan. Sino matulugan? Nunoy? Yung tutong nga kawatan ay sakadamo sa kawato niya iPhone 7 gid. Sige pa mati mo ng kawatan kang mauli ka maluoy siya. Sabi konsensya Blackson Henry. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sila ka ng Action Night Patrol program, kita makatakop temporaryo balik kita buwas Sabado night, same time same station. Ato sa nga mapatrol unit reporters in action nga pangalagan karong gabi. Action Ronoy de la Cruz, Percival Vinamor, Stephen Presquito, of course Action John Diaz. Nani Karam atong kapiloto sa Patrol 3 na para patrol, Diyos Central Action Andy Pensor. Technical partner studio ay broadcast engineer Henry Spolgar, backup security guard Tunog Banwa, back to back security guard Campaner with IT expert Sir El Rey Dutilios Dulidnon. Fiesta namon sa amon Banwa pero ari kami diriya. Why kita da Mayor? Vice Mayor wala yuguri na kasmit ko nimo. Transmitter control tower sa Barangay Talok sila sa bago si broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Back to back security guard Rene Cordoba. Sakala sa station manager Action na Magbanwa, production chief News Director Action Rex Cantong, ay nulagad ang kurman Action Night Patrol Program, Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasiling adios, amigos hasta la vista, ayaw magkalipat antes magtulog magpangamuyo, sa inyo papangamuyo dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye. Good night. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon